Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Maayong udto Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-19 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan matapos ang malawig-lawig nga press conference nga ginpatigayon sa Bacolod City Police Office? Kaga ini ti solo flight, solo butong. Ay perting press conference ba sa pagkalawig? Pila ka oras, gid more or less mga 3 ka oras ang gindalasdas ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido.
pagpangklaro sang iya sining side kalakip man ang pila ka mga bagay nga dapat niya sining tamdon matapos na implikar ang alan sini. Ay kasadya yung tao, no? Galing kay daw ang ginpanghambal ni Espinido do biography niya sang dito siya na-assign sa Albuera kag sa iban pa nga bahin sang iya sining dating assignment. Anyway, straight diri sa aton sining pangalagan. O doy sa diri gindayaw man ni Espinido si DILG Secretary anyo sa kaisog nga pagkonfirma sa iyang ngalan nga nalakip sa narcolist. Ay puwerte, no? Pero sa piyak sining pag-confirm, gindayaw siya ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido, si DILG Secretary Eduardo Anyo. Kag kalakip man nga tigin ginalantaw ni Espinido nga politiko ang sa likod sang paglakip sang iyang ngalan sa narcolist. Ay, puwerte Kag after Bacolod City PNP, balik siya sa Police Regional Office 6. I think daw 1 week ang assignment niya sa Police Regional Office 6. And sa next week naman mga kaaksyon, dito siya ma-report sa opisina mismo ni PNP Chief Archie Gamboa. Dito siya maladay. Ilang taon taning susunod na kabanata kay siling sang iba ng expectation sa alos kalabanan nga ti siya sa gyapon diri ang mangin hepe sang operations branch sang BCPO kag mangin chief sang CDEO. Pero ti taliwas sa tanan nga pagpaninguha si Espinido ang balik sa regional office and by next week mabalik naman to sa talatapan ni PNP chief. Dito naman siya madistino. Ha? Ay, kasadya nga. Anong gidang sa likod sini? Anyway, sa sining adlaw, ginabiabita na kamo mga kaaksyon. Welcome na diri sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Inop na kita tubtob sa takna launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Kalakip man ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan plus sa mga balita nasyonal karon dugay-dugay mga kaaksyon. Kamusta ang aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan na tublag man sila kaya binila si Espinido balik na diri sa Bacolod. Gali kayo sa Region 6 lang. Pero pag-abot sang Biyernes, larga naman sa Manila. Ha? And kalakip pa natin sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man mga kaaksyon ang aton sining mga kaaksyon sa probinsya sang Oriental side, Oriental Negros. Kagtubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag, kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad? Sa Kapitolyo Provincial manginkaw punta si Aksyon Marlon Hinovia. Kapin sa 300 ka mga evacuees, eucalyptus gali, kapin sa 300 ka mga eucalyptus nga kahoy sa panaad tapson kag ilisan suno kay Goblakson. Anong ilis ya daman? Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, bitaw na dakpan ang kapin 30 ka mga salakyan nga illegal nga nagaparking sa 4 ka mga lugar sa Bacolod.
Sa BCPO nga balita karon dugay-dugay hibalon ta kay aksyon Eric Magbanwa. Ining kabahin lang, porsyon lang sang press conference ni Lieutenant Colonel Joby Espinido. Sa nukpo naman nga balita, balita ni aksyon Brian Morden. Para Fentest ginahulat sang Sagay City PNP sa person of interest sa pagpatay kay Suico. Balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, duha ka ginaligar drug pusher dakop sa bypass operation sinigid lamang nga aga. May balita man kita sa kay Aksyon Artay Hopon Renyo kag okon review kag desisyon sang GOCC angot sa natalana nga pagdihon kag pagbalay sang kontrata angot sa joint venture project magalawig pa sang pila ka bulan antes maaktuhan. Balita naman sa out of town, balita ni Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota, isa ka persona naktuhan sang duha ka mga gwardya nga nagpamudyot sang pila ka mga ginabaligya sa supermarket sa siyudad sang La Carlota. Dumdumya wala gwardya ha, namulot sa sang hindi iya. Pagpamulot niya, kibot siya, may nagdakop sa iya. Ay, pwede. Samtang sa balita naman sa San Carlos City, balita ni Aksyon Stephen Presquito. Duha ka mga persona nga may warrant of arrest, arestado sang mga kapulisan sa among syudad. Balita naman sa Cadiz, balita ni Aksyon Roger Gotib, Philippine Coast Guard. Sa syudad sang Cadiz, ginsuspende ang biyahe sa ruta Cadiz to Bantayan, humalin pa kahapon. Sa balita naman sa National, balita ni Aksyon Dorel Cabato. Code alert system para sa COVID-19, ipatuman na sa pungsod. Kag DepEd ginaduso ang paggamit sang sablay sa baylo nga tuga sa end of school year rides sa elementarya kag high school. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. But before sinadiri kita na sa resulta sang unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Webes Miyerkules na o kun Miyerkules Pitsa 19 sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery sa sining adlaw sang Miyerkules, Pebrero 19, tuig 2020, 23 kag 15, liwat 23 and 15. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balo Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, last 12:05 na nga oras. 12:05 na, tigirigma na gito. Saway pa magka-preparar dira sang iligmaon. Dapat preparar na da ang nagapangita na. Amugid na ang pangabuhi kung kaysa. Pero sa imo sini nga pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule na nagatinlo sang imong dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Ini man na nagabulig panubos ang imo blood sugar bangod sang organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal ini sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar kag mabakal man na online o kung di gani pa-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, last 12:06 na nga oras. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa code alert system
para sa COVID-19 ipatuman na sa pungsod. Nagdeped ginaduso ang paggamit sang sablay sa baylo nga tuga. Anong sablay, Action Dorsman? Okay. Nagaling sa UP. Kung ikumpara mo sa tuga, mas less ang gaston sa sablay, no? Daw kwan lang, ano ganito sa mga kandidata, bla? Daw SAS, no? Pero lapad na siya, di ba? Daw lapad na siya. Okay. Sa end of school year rights, sa elementarya kag high school. Amin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod kay Action Dorel Cabato. Action Dorel, mayungod to. Yes, Action Rex, mayungod to kag sa aton man yung mga tagpalamati update na kag balita. Nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon, aprobado na sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease ang pagpatuman sa Code Alert System para sa coronavirus disease o COVID-19. Sa interview kay Health Secretary Francisco Duque III, nga sunod sa iya magagamit sila sa tatlo ka level sa alert system nga magaplastar sa mga tikang nga ilay pagwa kag bilang sa Batman sa paglaptas ng among mga balatian. Suno kay Duque, code white, kung code white level 1, kung code blue level 2 kag kung code red level 3 na ina. Sa idalom sa code white, suno kay Duque, magakahulugan nga mayara sa ginadudahan nga mga kaso sa pungsod kaangay na lamang sa karon sa ginakabig nga mga persons under investigation o ko na PUIs. Kung maglabot naman sa code red ang alerto, suno kay Duque ang bot silingon mayara sa community epidemic sa nga balatian. May ginplastar man ang DOH nga 4-door response framework para sa code alert system nga ginapahibalo naman nila sa mga lokal nga gobyerno bangod sila man o kung mga lokal man nga gobyerno ang magaserbe nga first responders in kaso nga may magluntad nga paglaptas sa nga virus sa ilang mga nasakupan. Suno sa DOH karon nga adlaw natalana nila nga iga-anunsyo ang kabilugan nga kaundan sini nga sistema nga ila sa karon ipatuman. Samtang dito naman sa mga Pinoy crew sang sining Diamond Princess ginpahayag diri sang ni Duque nga hindi tanan kuno nga mga Pinoy nga nagasakay o kon crew sang Diamond Princess nga ara subong sa Japan ang nagpasugot nga i-repatriate sila. Tinebaluan nga masobra 500 ka mga Pinoy ang yara dito sa cruise ship kag sa ulihi nga datos sang embahada sang Pilipinas dito sa Japan from 27 una 11 to sila nag-positive, then nag-27, subong 35 na sila kabilog Action Rex nga mga Pinoy ang nag-positive sa COVID-19. Te sunod rin kay Duque nga masobra isa kagatos ka mga Pinoy ang hindi iyaluyag nga magpa-repatriate diri sa Pilipinas. Te sunod kay Duque nga ginarespeto man sa gobyerno anuman ang mangin desisyon sa mga Pinoy crew, ilabi na nga kontraktual ang ilang trabaho dito sa cruise ship. Tigin na pahayag pa ni Duque nga buwas nga adlaw mahimo nga i-anunsyo na sa Interagency Task Force ang pinal nga tikang sa pagpauli sa mga Pinoy diri sa Pilipinas. Te Marso 5 suno kay Duque ang inisyal nila nga target sang Department of Foreign Affairs nga ipatigayonon ang repatriation. Samtang update kita na sa total nga kadamuon sa mga nagkalamatay na sa China bangod sa COVID-19 naglabot na sa karon sa masobra 2,000. May na-record naman nga panibago nga 134 ka mga nagkalamatay sa nakaligad lamang nga 24 oras. Sa mainland China, 2,002 ang kadamuon sa mga nagkalamatay kag kalabanan ang halin sa Hubei province. Damo na no? Yes, Action Rex. Sa karon ang global death toll sa COVID-19 ang naglabot na sa 2007 sa diin nalakip na diri ang isa ka 2007? Yes.
Nalakip na diri ang isa sa Taiwan, isa sa Hong Kong, isa diri sa Pilipinas, isa sa France, kag isa sa Japan. Tisa na kaligad man nga 24 oras naka-record man sila sa panibag-o nga 1,697 ka mga panibag-o nga kaso sang balatian sa diin sa karon. Ang total mayara sang 75,132 ka mga nagpositibo sini nga COVID-19. Sa gihapon, ang Japan ang nagapangduha sa China nga may pinakamadamong kaso nga sa karon naka-record sang 616 sa diin 542 diri ang nagikan sa Diamond Princess nga nakaangkorahe sa karon sa Yokohama sa Japan. Samtang sa iban nga balita national, sa baylo nga mag-usar sa nga toga sa graduation rights sa mga estudyante sa elementary kag high school, ginaduso sa karon sa nga o kun ginsuhestyon sa Department of Education o kun DepEd sa mga eskwelahan nga maggamit na lang sa ginatawag nga sablay o kun ining ginagamit sa nga UP bala Action Rex kung mag-graduate ang ilaman nga mga estudyante. Pero ang kundi sablay bisan di ano lang ng bayo nila. White na siya Action Rex usually nga bayo. White. White nga do bayo nga plain white. Nga dress nga amo na sa babae. Tikon sa mga laki, Ang do barong amo na ang ginagamit nila. Long sleeve. Long sleeve or any Nga, basta basta white? Usually kakita ko white gid na UP na. Sa ginpagwa nga impormasyon sini nga DepEd nga ginpirmahan ni Undersecretary Alain Del B. Pascua. Ang ang toga ang wala sang ginatawag nga Filipino roots bangod iniya naghalin sa western countries. Hindi man praktikal sunod din sa DepEd nga magamit sa nga toga sa isa ka tropical country kaangay sang Pilipinas, magluwas pa nga inidugang lamang kuno sa gastos o kon pagrenta sang toga. Sunod sa DepEd, kung magagamit lamang kuno sang sablay, mas ginapahanumdum sini sa mga estudyante ang patriotism nga ginatawag kag nationalism. Ginapromote man sini ang pagka ginatawag nila nga makabansa kag makakalikasan, local culture kag national diversity. Pwede man nga sa pag-usar sining sablay, ma-promote ang ethnic roots pinaagi sa paggamit sang local textiles. Kag mabuligan pa kuno ang mga weavers sa pungsod kag ang mga naganegosyo sang tela. Ginahambal man sa DepEd, ginaathag man nila nga ini ila man lamang suhestyon kag wala man nila ginaobligas ang mga kung ginaobliga ang mga eskwelahan nga sundon ini action Rex. Hindi ang tagiya sang textiles. Ambot lang. Basta tagiya. Di kay gina-practice ng galing mga sablay, mga bagyo ng mga area sa bagyo bla to. Ang kaya daw damo sila design na dito. May kag laki man ang check to na daw naka long white man ang babae kag naka white galgid daw nagtatlo pag idang sa lalaki ang gaston mo malong sleeve ka white madelargo ka black nga slacks dira tapos nakasapatos kay hindi ka man pwede ka tinis na mo tapos plus ang sablay na nga base ko mahal man Ati, barato guro kay nipis gamay lang. Galing kita mo design sa Action Door. Halin sa pinaka-center niya, may design na. Tapos ang kilid kag kilid niya, may color man na. Next may color, next may color. Kag ang pinakatunga mo nang may design. For just in case guro ma-approve na Action Rex, maybe personalized by school, like may logo, amo na guro, pwede gid na so, basi, piliyon na tong tela nga medyo bro barato. Okay man? Okay, pabor ka man? Very good. Para na daw simple lang. Sige. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Last 12:16 ang aton oras. Kita mo lang niyo. Ang ginaistoryahan, sablay pa lang bro, nagsablay ng concerning communication. O sige, pakarunan talang nasa kay sige sablayan na, tilawan ta siya be. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, last 12:16 ang aton oras, diri sa aton sining pagpangalagad. Sige, kantuan tanang balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon tanang balita ni Action na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office.
Ini may kang tanan sa update sa tong pagpatay, paglutang sang riding in tandem suspect sa Anay Barangay Kagawad sang Barangay Vito. Anay Barangay Kagawad, gid man ni siya gali. Kag nangin chief sang Barangay Tanod. Di paraffin test ginahulat pa sang Sagay City PNP sa person of interest sa pagpatay sining anay opisyal sang barangay nga si Sueco. Kahapon ini sang hapon na tamo. Yari ang countdown sa report ni Action na Brian Morden. Action Brian. Action Rex ang result na ginamang sang paraffin test karon diri ang ginahulat sang Sagay PNP para matumbok kon ining gin-invite nila kagabi nga isa ka persona amo gini ang suspitsado nga nagluthang sa kay Jesus Sueco ini 56 anyos kag pumuloyo sang Barangay Vito Sagay, probinsya sang Negros Occidental. Sunod diri kay Police Major Antonio Benitez ang ining paraffin test na muling makabuligid kay para mahibalaan kon nakapalupok o kon wala ining nasambit yang person of interest Action Rex. Nakakuha sila sa nga tawo matapos sa ila sa follow-up operation kag may mga nagsulod nga mga impormasyon sa ila nga amo abi ay nagbulig kon nga ang gin-invite nila ini kagabi. As to sa motibo Action Rex si Benitez hindi pagid maghatag sang motibo sa sunod sinima tinyon. Bisan gani ang alan sining tawo nga gin-invite nila nagpamalibad man siya nga hingadlan although nga may pangalan kita diri pero siya mismo hindi pagpangalan pa kay hindi pa man sigurado kag may isa pa sila nga ginapangita sa sini nga mga tinion Action Rex kay kwan ini mo riding in tandem ini. Aring parayag ni Benitez angot sini. May nakuha kitang person of interest. Gin dala sa bilhin natin sa station, gin pa mo natin bulit sa mga eyewitness. Pero sila mag-cooperate. For as part of procedure, gin voluntaryo na opelingon na-convince siya natin yung magpaparapin. Okay. Kagabi. Tapos late na hanggabi, nag-conduct na sa parapin sa subject. So paano sir nga siya ang person of interest sir? And ano nga line sir nga na ibalaan niya sir? Hindi ginasundan kita ang gulong, hindi ka natin ma-stay kayong buhay pa ang aton na further follow-up. Pero may ang ginasundan, lapot na may probability siya ang suspect. Okay, ano ang motibo sir? Ano may away sila nga duha? Siya na tayong ginatanaw natin yung motibo, ang personal grudge. And may mga motibo pa man nga iba nga ginatanaw natin. Siya lang ginisa sir kung may upod pagit nga iba nga ginapagita sa mga sir? Based sa investigation natin, duwa ang suspect yung may ginapagita pa. Sino nga lang sang suspect ni sir? Asang person of interest? Hindi pa natin tayo mahatag because it remains na person of interest. Siya ang follow-up pa. Kasi problema nga kita hindi pa konkreto kung wala pa sa eyewitness sa substance. Action Rex sa munang pagpatag ni Benitez angot sini. Samtang ang atong ining biktima nakaagom sa mga apat gini ka pilas sa iya sining nga lawas. Ang iya to apo hilway naman to sa katalagman hindi pa ganito masiguro kung ang pilas ato nga naagom halin gid sa armas lutang or basida agsikan Action Rex sa pagbuka sang kristal sa kay Benitez. Kaya ginasakyan sila nga multicab daw na gining kwan mo ang windshield black sang paglutang. Balita gikan sa Nokpo Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action na Brian Morden, kadtuanta ang Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar. Ini may kang tanan sa Bacolod Traffic Authority Office na dakpan ng kapin sa 30 ka mga salakyan nga illegal nga nag-parking sa apat ka mga lugar diri sa Bacolod.
Agali. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sansan ulang nindak pa nila, yari ang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Yes, Action Rex. Gincheck naton ang Bacolod Traffic Authority Office matapos nga nagwa ining panibagong memorandum circular nga gin-issue sang DILG regarding sa Road Clearing Operations 2.0 Action Rex. So sabayan diri sang bitaw sa interview sa Action Radio ginpahayag ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, ang head sang bitaw Action Rex, nga sang Monday nag-umpisa na sila sa pag-operate, pag-intensify sa ila siling campaign batok ban sa mga illegally parked vehicles diri sa mga syudad sa Bacolod Action Rex. So far, 4 na Action Rex ka mga lugar ang ila sining ginkantuan nga nagresulta no nga kapin 30 ka mga amang nagapanag-iya sining mga illegally parked vehicles ang ilang gin-issuean sang citation ticket or violation Action Rex. Pero kasi sa Sibuche, nakapadulong na sila sa area sang Barangay 1, Barangay 35, Circumferential Road, diri sa bayan sang Barangay Alihisa, kag dito Action Rex sa area sang Barangay Bata. Gin-explain rin na si Butche nga matapos ang ila sining operation, iya na ini ginatugyan sa barangay officials, Action Rexa, nga masiguro bala nga hindi magbalik ining mga illegally parked vehicles kay suno siya ti ang ila trabaho amo ning magpalita, magpangdakop sa mga salakyan nga nabutang or naga-parking sa public road, Action Rexa. Suno kaya si Butche sa panibagong nga memo sang DILG, good thing suno siya kay nagabulig man ang Land Transportation Office kag ang DPWH sa sining kampanya batok sa mga illegally parked vehicles, Action Rexa. Aring palayag di Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Actually, this month nag-start na kami, no? Naka-apat na operation na kami. In-operate na namin ang Barangay 1, Barangay 35 na Taytay. Dito siya may circumferential, dito siya may Alihis, dito sa may Bata Road, sa may Kamital, sa may Sunrise, at saka ang isa pang area na lugar sa may Bata Road. I-clearing na namin siya sa 4 na po operation. So far, sir, ilan yung nadakip natin, sir, or yung may mga violation? Ay, hindi pa nakuha yung exact figure niya, no? Kasi inaano pa namin yan, kinakompile pa namin siya. Pero more or less, sir, mga ilan, sir? Estimate lang, sir? Or... Siguro mga nasa 30 na yung mga 30? Ang kagandahan, subong, sir, dahil nga sa order na to ng DILG, pati ang mga ibang agency ng government tumutulong na sa amin, like yung LTO at ang DPWH, tumutulong na sila para sa panawa. Action Rex, wala na reveal ni Sir Sibuche kundi ang next nilang operation. Bangon sunod sa yati, iyala sila nga warning sa mga nagapanag-iya sa mga salakyan nga hindi mag-parking sa mga lugar, especially nga mayara sa mga no parking signs nga ginpahamtang ang Bacolod Traffic Authority Office. Hindi ko mag-parking kabi, dali lang Action Dale, masling ka lang, dali lang, pwede? Kung maayo Action Rex, sarang wala mag-uka pa lang nag-parking na sa lugar, kung mayroon dira sa mga personal sang bitaw, pwede pa na iya makalakat-lakat Action Rex. Pero, kung madugay ka na nag-parking sa sinaang lugar, nakuhan ka sang letrato, daw mabulubod na Action Rex, ayon, no, ang mga personal sang bitaw, ilabi na... Pero kung magsiling ka malaguro sila, sir, dali lang, sir, kay may kwaon lang, sir, pwede lang na? Depende Action Rex sa sitwasyon. Kasi ang dali lang, dugay ng blaw. Ang concern ng Action Rex ni Sir Sibuche, 100 pesos gid lamang ang bayad, ang first penalty, no, kutob sining mga naga-park illegally sa mga public road. 100 pesos lang, sunod siya ti ginahulat man niya ang aksyon sang Sangguniang Panglungsod. Na kung may mo pataas-taasan ning 100 pesos nga penalty para in kaso kung ikatatlo ka beses budak pa Action Rex kay ang syudad ya pwede ya maka-implement sang 5,000 pesos maximum nga penalty Action Rex kutob kung may maglapas ka or violate nga mga ordinances or local laws diri sa mga syudad sa Bacol. Sa karon ginaulat na sa Sibuche mangintikang sa Sangguniang Panglungsod kay ang recommendation na Action Rex ang MMDAT mas bayo nga higher the penalty mas better kay daw dira nag-learn ining mga motorista kag ma-avoid man bala ang pag-park sa ilang mga salakyan sa public road nga ginatawag. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Dagang salamat Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale, kadtuan ta si Aksyon Art Tayhopon sa special assignments. Ini may kantanan sa pag-review blani kag desisyon sang GOCC angot sa natala nga pagdihon kag pagbalay sang kontrata angot sa joint venture project nga magalawig pa ini sang pila pa kabulan antes aktuhan. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Ginaulat na lamang sumrex ang desisyon diri sang Office of the Government o Corporate Council agad nga mahibalawan kag makaproceed na gilayon para sa pagdihon sang nagakaigoblang kontrata angot ini sa ginaproponer nga joint venture project sa tunga sang Bacolod City Water District kag sining isa ka private firm nga nagaproponer kag tinagaysanon na lang kay na disqualify man ang Manila Waters nga gusto kung tani mag-entra sa sining transaksyon no kon ginapropose nga joint venture project ang Prime Water Action Rex. Now, sunod rin kay Engineer Jeneline Himora nga mo ang taga-pamuno o isa man sa mga miyembro sa Joint Venture Selection Committee at the same time tayo siya ning Basiwa Assistant General Manager for Operation silingan sa February 3 pa, Pebrero 3 nakapagawa na sila sa ngila sining desisyon ang board nga nagapalayag nga ti parte sa sining gusto na matabo nga pag-proceed sa pagpirmanay sa kontrata o galing kay dapat may review pa ini ngayon mo on ang Office of the Government Corporate Council. Sining nga ti medyo malawig-lawig pa na more or less mga isa kabulan o masobra pa na antes ina aktuhan no kag sa tion nga matapos ina makompleto na nagilayon permahanay sang nagakaigo nga kontrata kag magaumpisa na ang transaksyon o pagsulod sa Prime Water sa bahin sang Bacolod City Water District. Kaya nga parayag ni Engineer Jeneline Himora. Naka-issue na ang board namon sa Notice of Award sa February 3. Okay. Then accept na nila ang Notice of Award sa February 10. So, ginakulate naman sa mga submit sa Office of the Government Corporation Council kaya sila ang ma-view sa talang documents adherence to the joint venture guidelines sa MODA. Kung discertain na the joint venture. At sila ang mag-review sa draft contract. So, OGCC has 30 days to review and then their opinions sa proseso kung sa talang yung mga documents. After which, kung may aran sa television nanda o ano niyang OGCC, kung na naman yung opinion. Sa iyong palayag ni Engineer Jeneline Himora, sa mula ng hulaton, kag kung may aran na opinion o makapagawa na sa decision, go ahead na may green light na ang paglagdaan ay sang kontrata. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhopon, olas sa balita, olas aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa special assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, naka-standby si Aksyon Alvin Graba sa patrol. May kang tanan sa duwa ka mga ginaligar drug pushers dakop sa bypass operation sinigid lamang nga aga. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, arestado ining duha ka ginaligar drug pushers sa pagiman sa bypass operation sang mga kapulisan sa idalo mismo no sang mga kapulisan sa police station number 8 mga alas 11:30 antak na sinilang gigaaga sa Purok Mainabyanon, Barangay Singkang Airport diri sa syudad sa Bacolod. Now ang subject sa mga kapulisan amo si Dennis Dacula, 42 anyos, nagapuyo ni siya sa amuman nga lugar.
arestado man ang upod sini nga si Frederick Palermo, 42 anyos, ang puro kaingin sa amuman nga barangay, matapos ka nakuhaan man sa mga kapulisan sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu. Now, sunod diri kay Police Major Charles Heber, ang hepe sang Police Station number 8. Ilagin operate ining si Dakula matapos una diri nga ginreklamo sang Amuning sa may Singkang Airport, to? Yes sir, sa Singkang Airport inilagit nga aga action Rex. Oo. Oo, kay gin-operate nila si Dakula Action Rex kay bangod una diri nga ginreklamo nagali sang mga pumuluyo sa kamuman nga lugar nga naga-engage gabrigya kuno harap-harapan sang illegal nga droga. That is why kagina nagpositibo gid Action Rex mga alas 11:30 nagpositibo ang information sang mismo sa mga pumuluyo rason nga ila ining dako paagi man sa basta operation din nakuha diri sa posisyon kag control sang suspect ining anom ka elongated plastic sachet sang suspected shabu pero may paaman isa ka bulto sang suspected shabu, more or less ang kabugaton Action Rex mga 6.5 grams, estimated more or less mga 55,000 pesos ang recovery o kung ang estimated market value sang amo nga illegal nga droga. Adi ang pahayag ni Major Heber. Nakabatong kita information na itong subject nag-illegal na droga. So, sa natin nga pa-continuous monitoring, ma-find out natin nga positibo, ginawa yun yung estado. So, that's why naganda kita sing bypass operation against sa ila. Sir, ano ang category sang suspect? So, bali duwan yung kasi estado nga ito nakuha. Bali, newly identified siya. Level personality. Kung rekubira natin ang ining mga substado sang more or less mga 0.6 grams and then by basmani natin and then ang coin pouch nga ginasublat sa illegal na droga. Aksyon na Rex ang pahayag ni Major Heber. Nagapangatubang karon sa kaso violation sa Section 5 kag Section 11. Ining duha ka mga persona karon priso detenido sa custodial facility sa Station Number 8. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Grava. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Simple man lang ang sabat sinini PNP Chief Archie Gamboa sa nangin palayag ni Lieutenant Colonel Joby Espinido nga ti handa at tubangon sang PNP internally ang mga banat ni Police Lieutenant Colonel Joby Espinido kon nga ginalakip ini ang iya sininga ngalan sa drug watch list. Subong nga agati after nga nag-presscon si Lieutenant Colonel Joby Espinido diri sa Bacolod, nagpalayag man si PNP Chief General Archie Gamboa nga may tikang na siya karon nga himuon sa kaso ni Espinido. Apang wala niya sinigin detalye sa ginpatawag sining press conference man dito sa Camp Delgado sa Campo Crame. Palayag si Gamboa nga itugyan na lamang sa ila parang sabton ang mga banat ni Espinido kag naglikaw na ini sa pagsabat sa controversial nga palayag ni Espinido. Para sa hepe sang kapulisan mga kaaksyon, hindi kuno dapat nga maghambal sa publiko ang 357 ka mga pulis nga gindalasa sa illegal nga droga bangod man nga ipaidalom pa ini sila sa adjudications.
Ini matapos nga karon nga aga nagpalayag sa isa ka press conference diri sa Bacolod si Lieutenant Colonel Espinido parang luwas siya sini ang iya sini kaugalingon sa pagkalakip sa iya sini nga ngalan sa drug watch list. 2017 pa kuno may resolusyon na sa iyang kaso. Kag ginkakas na siya sa listahan matapos ngayon ang nadalahid sa operation sa illegal nga droga sa Leyte ni Kerwin Espinosa. Nagalaom ang among grupo nga isa ka bulan makaligad nga madesisyonan na ang adjudications nga ginmando ni Gamboa nga limpyuhan ang mga ngalan sa mga pulis nga na dalahig sa illegal drugs operations. Amo nang sabat nga porsyon ni Lieutenant o ni General Gamboa, no? Sa press conference ni Lieutenant Colonel Joby Espinido pagkaroon tani sa pagbalik tabla. Sa mga kaaksyon ta daligid lang blagay parang talunsay ng aton sining pagpangalagad sa inyo. May tisi ang dapat tumaronta, no? Para pampabakod sa immunity booster ta, alkaline-based nga vitamin C ini, may tisi ang ngalan, no? Para sa taong ginaubo, ginakataro, ginasipon, may tisi lang ang katapat sina. Wala ka nang hahanapin pa, no? May tisi. Luwas sa may tisi, Santon Plus Herbal Capsule. Para naman iya sa mga may bukol sa lawas, hubag, cyst, tumor, kagwaiter, Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina, no? Dito pagpabayaan nini kay kabudlay kung madugayan pa, kag hindi ni matunaw, mangin balatian nini sa ulihing. Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi, sarang mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar, kag sarang man ina mabakal online, kag pag-deliver sa inyong apuluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporations, base nagakinanglan kamo housean, lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga sanga ini ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño, stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, Serbisyo Kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ma-unload tanay mga kaaksyon sa pilata ka mga mensahe dire kay Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor dara sa Saludares family sa Banwasang Pontevedra. Kay Friend Butay Emperado, may lang pag-monitor sa bakery sa Banwasang Isabela sa ila ni Pari Carlo, kag migo ko nga si Onyok Guapo bala. Ay, halin sa kay Efren Butay Emperado. Kay Lunila Tarosan, watching live, salamat gid Lunila Tarosan. Kay Nenfa Agudos, may lang pag-monitor. Kay Ophelia Galero RC, ga-monitor sila always, lunchtime na. Amo gid tigpalanyagan mo. Halin sa kay Ophelia Galero RC, no? Kay Evelyn ni Pomosino, watching live from Santa Ana, Manila. Thank you so much, Evelyn ni Pomosino. Kay Lady Joan Bahilidad de la Cruz, Lady Jona Bahilidad de la Cruz. May lang pag-monitor sa banan niya nga si Jerry Alit kag nanay Tuto Tatay Pipito Alit.
sang Barangay Bantayan, Kabangkalan. Ayos, kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor. Aquarius Boy, may lang pag-monitor dra sa Bacolod Steel Corporation sa Binondo, Manila. Thank you so much, Aquarius Boy. Kay si Andy Cabaya, ga-monitor man si Andy Cabaya, no? Pakaisa ko dinaoy kag sa tiya ko nga si Laging Hunyo dira sa Hacienda Antulanga, Isabela. Kay Christian Rowas ang Victoria, silinya kon sablay ang gamiton waay natagalas gastuhon kay school uniform lang na ang ipares kag ang sablay charge sa MOOE ka school. Halin sa kay Christian Rowa. Ayos. And Loncia Pacaldo, may lang pag-monitor Loncia Pacaldo, may lang pag-monitor kuno kay mama niya kagay papa niya kag sa akon nga pamilya Espanyol dira sa Baybay Maricalom. Ayos, dagang salamat Loncia Pacaldo. Kay Heaven, Mary Grace Eugenio Fermin, Kagawad Imbong Jocampo, Francisco Anje dira sa Maao, Bago City. May lang pag-monitor, no? Kay Toto Aldrin Limaco, sang Ninas Rose, may lang pag-monitor Aldrin Limaco, kay Commander-in-Chief ni Yadra, kay Girlie Mi Atong Salazar, kay Jocelyn Kalamaan, kay Gatamyaw lang sa kay Jojo Kalamaan, ga-monitor sa Barangay Abuanan, Bago City. Kay Elsa Binyabon, may lang pag-monitor Elsa Binyabon, kag greet siya lang gali sa iyang kay Randy Sumanting kag sa akon nga baby boy nga si Toto Carl kag Elna Binyabon naman sa panami ulin sa kay Elsa Binyabon. Charity Bangkerigo Topas kasadya gid gali di sa Bacolod, mga local officials ang PNP, LGU kag province, hindi mo man mabalaan kung sino ang tarong. Charity Topas, may lang pag-monitor. And back sa Jonathan Fuentes, may lang pag-monitor. Tamyaw ya lang si Mrs. ya sa Victorias, ga-monitor. Apong Alagos, may lang pag-monitor. Geralda Babaw, Inday Blasa, Ophelia Galero Archie, kay Jomari Pormentera. Alang pag-monitor Jomari Pormentera, kay Edwin Pinida, Roda Alimpuyo Pasino, watching from Saudi Arabia. Roda Alimpuyo Pasino. And sa kay Roberto Halbuena Carlos, may lang pag-monitor. And likewise kay Kenneth Valencia Kenneth Nyagata. Ayos, dagang salamat gid. And sa kay Tayuna Ruiz Amar, may lang pag-monitor Tayuna Ruiz Amar, kag kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor dira, no? Sa kay Juan Mil, may lang pag-monitor Juan Mil, kag kay Bioli Sorry, may lang pamati man. Ayos, sige. Diri sa piyak nga humungan kung diri mo kumayari pa diyan. Kay Rofi Libran, ano nga pag-monitor. Ayos, sige. Pakaronan ko naman ang iba na mahina ang kalaban. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw. Radyo Philippine Standard Time, las 12:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulingki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:54 na nga oras, 12:54 na mga kaaksyon. Las 12:54, kantuan tanang balita gikan sa BCPO pod kay Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa pag-abot sa silingaga ni Lieutenant Colonel Joby Espinido diri sa BCPO nagpatigayon sang isa ka conference. May mga ginpabutyag si Espinido nga ang pinakapunto ang pagpangklaro niya sa iyang siding kung nga nadala sa ngalan niya sa drug watch list nga ginsumeter dito sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Kagiban pang mabalita po kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric? Alright, Aksyon Rex Cantong, may bago ngayong team song si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Ano na? Bakit ngayon ka lang? Ayo di purma. Bakit ngayon ka lang kung kailangan ng puso mo? Nga bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang at bakit ngayon lang lumabas yung pangalan niya? Okay. Yung narco-list, Aksyon Rex. Ito masyado man ka-klaro sa explanation kay na ni Police Sergeant Colonel Joby Espinido. Sa hindi siya napatawag sa press conference kay na sa Patnubay Hall. Mga 3 ikaw rasobra ba? Oo, sa Bacolod City Police Office. Mga 3 hours gid ang pamulong-pulong ni Colonel Espinido Katido halos ang media doon ang sentro kay na sa iya. Tingang primero, ito background, ang latest yung gin-assignan. Oo, na may
idea naman ito actually, Gani man. Before sa nga nakilala ko sino siya si Colonel Espinito. Oo. Kilala na siya. Ang gina-expecto sa ngalos kalabanan, buyan niya kung anong plastada niya, kag diin siya na-assign. Ang pinakalasto na ibaluan nga Region 6 siya. Oh yes, Action Rex, no? Kag na-detailed man siya, assigned siya sa opisina sang Office of the Chief of Police. Yes, Action Rex, PNP Chief. Amo na, no? Say-saya kay na, sa press conference una, ang iyablang assignment, Action Rex. Oo. So, si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido assigned ini siya sa Office of the Chief PNP. Pero detailed sa Police Regional Office 6. Busilingon ara sa gyapon sa Police Regional Office 6, Action Rex. Naragid sa gyapon. Kagaway na siya actually sa Bacolod City Police Office nga organization. As Deputy City Director for Operation at the same time Concurrent Chief sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Kung nga ang ari sa karon nga aga, number 1 Action Rex, ang tuyo akwaon yung brief yan. Ayo di purma. Kadamo sa kwaon niya. Anong kwaon niya? Kuya kitang tanan niya nga mga gamit sa PCPO. Kaya ra pa da? Yes, Action Rex. Kaya man sa patawag ini siya ni Chief PNP sa paglilibre na sa iya. Actually, one set na sa uniform na daray sa kamkrami mo. Gani. So halos ang tanan niya nga mga ilislan, mga bayo, iya, brief iya, tanan-tanan Action Rex. Nabilin din. Nabilin din sa Bacolod City Police Office. So amo nang number 1 yung gid nga gingadto sa PCPO. Ikaduha, gin klaro ya ang parte sining pagwa sa ngalan niya liwat sa narcolist. So sila ni Colonel Espinido Action Rex nga siya mismo nga nakibot mo nga nagwa liwat ang ngalan niya ni after nga na-resolve na ini actually sang adjudication board way back sang 2017. So naklaro na ni ngalan niya Action Rex sa narcolist. Kag siya mismo nga rito nakibot mo. Sa 2017 pa ni? Oo, nakibot siya nga pag 2020 nagwa naman liwat ini Action Rex, no? So nagapate siya nga posible may mga behind the ring nga mga tao iya gin-refer ang mga politiko nga sa pagpati amo ni ang mandatos nga liwat nga ginkaykay ang iya sining ngalan dito sa bahin sang adjudication board nga ang ngalan niya bilang naghatag protection o if not drug lord si Colonel Espinito. So mga nagkibot sa Action Rex kagati wala siya sa pang duwa-duwa nga ang behind sinitanan amo ang mga politiko nga sadto iya na inkwentro sa iya sining massive drug operation diri sa kabilugan sang pusod sang Pilipinas, especialmente dira sa bahin sang lugar sa diin siya na destino sa Region 8 kag sa Region 11 Action Rex. Kag may posibilidad man sila ni Colonel Espinido nga base na ka-impluensya man sa iya sining ngalan nga liwat nga nagwa sa narcolist ang pila diri ka mga man balo ka Action Rex sa press conference kay na maging mention sa pro although nga wala ini ginihingad lahat ang mga ngalan, may mga barangay official, may mga pulis kag may ara mga taga PDEA nga nakuha yung information way back 2016 nga naga-engage sa illegal drug activity diri sa mga syudad sang Bacolod. Di sila Espinido na validate na ining information kag para sa iya positibo ni rason nga ang may ara sa subong ginauyatan nga mga ngalan sa barangay official, pulis kag PDEA diri sa Negros, Bacolod nga involvado nga naga-engage sa illegal drug activities Action Rex. O galing kita mo na blado ka nubo lang ka-report lang siya nga pagserbisyo diri sa Bacolod. Nga hindi ko maintindihan nga amo na ning ginahimo bla ni Lieutenant Colonel Espinido. First to kahapon sa Cebu siya, subong nga rin naman sa Bacolod. Ang next nga destinasyon niya, I don't know kundi naman nga sentro ni nga distansya ding PNP chief away ni gina galing kiti rekta man ni sa presidente galing kiti kun ni sipo under sa gyapon ni sa kay Gamboa mo. Okay, reading between the lines of statement na Action Rex, medyo may gamay giman sa nga paghinakit sa CPNP mo. Gani? Kung nga ang pamangkot sa mga simple mo, nga nag-leak ang ngalan niya sinikag sininyati sa mga validation ginimo sa to sa adjudication board o isla isang kopya nga clear niya ang ngalan ko sa 2017 pa. Karon kay nagbalik na ko sa serbisyo kag liwat ka nagapangalagad under the office of the President kay the President Duterte nagwa naman ang ngalan ko nga ako gyapon sa narcolist mo na sa mismo Action Rex hindi man makaintindi kung nga ang katabo ini tanan
nga bagay nga ti sa pinakaklaro nga ti wala ni ang ngalan niya sa nga tawag nga narcolis pagkatapos nga naklaro nga ini sang adjudication board. That's why nga may isa kasi man Axorex nga ginahimo karon ang adjudication board diri sa Pro6 sa pagpatigayon sa nga tawag nga lifestyle check sa kayo Espinito puti most likely ang lifestyle check to Axorex nakasentro subongya sa Region 8, Region 11 nga dito gid nagtiner siya sa iya sining ka serbisyo kati diri sa Bacolod mga almost 3 months. Amuning problema sa PNP kay ginhimo nila tandong isa ka tawo nga naga-performan tapos wala man lang sila isabat de. Amuning nagwa si Espinido kag ginpangwakal ni sila oh. Dali actually siya mo na gid nga amo na sa statement nga Espinido medyo may gamay siya nga kalain sang buot sa mga official karon sa PNP. Labi lagi sa kay PNP Chief Gamboa. Kay amo na blang ati do ka kon bla do ka daw nga may confidentiality. Amo na kung naga-perform ang isa ka tawo, masakitan na siya mo. Ati normal Axorex kung naga-perform ka para si mo limpyo ko sinsya mo ya. Huwag kayo kung isa sila ni Colonel Espinido, ang ginatawag ba lang nga stress kakagusa, medyo afiktado ang imo trabaho, nabatsaga niya gizman na Axorex. Pero tiyan mo na sila ni Colonel Espinido, nga confidence siya, nga sa sining isa kasimana nga ginahimo karon nga proseso sang adjudication board, maklaro ang iya siningalan nga wala siya ya, kay labtana sa kung ano man nga mga drug operation, kag mangin klaro yung ngalan niya nga wala na ya sa bahin sang narcolist action na Rex. Si Celine Espinido, almost 1 month, hopefully... Kita mo pag-press con kay na ni Jovi Espinido, si Gamboa nagsabat man to gilayon, ti amo tong hambalya sa DZRH bla, nga ti nubo lang ang hambalya to. Nga ti linya, bay lang da si Espinido, nagdistansya saya sa kay Espinido sa ginpanghambal ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Gani man Axorex, no? Amo na gani ka daw medyo may gamay nga pagtayog sa bahin sang PNP organization kati Doris Dan ang kilala man kag ginakadlokan sa mga drug lord nga Espinido na involved paliwat sa ngalan sa ginatawag nga narcolist action Rex, no? Pero mo na sila ni Espinido niya ako ari ka mo tanan nga mga media ako ya confident ko ya nga matapos-tapos ini tanan kag liwat nga maklaro ang ako sini nga ngalan Axorex. Actually ang tinaga gani nga failure of intelligence so gani kay Lieutenant Colonel Espinido actually hindi na nagalin sa bahay ko nagalin ni sa Rappler Axorex mo. Yung ko na kambas nga tawag nga failure of intelligence way ko na nagambas kundi mismo ang Rappler mo naghambas sila pero nevertheless niya basta ako ya confident ko tinlong ako niya kung kay na wala naging sabat ni Gamboa sa kaya tutos Gamboa sa anibersaryo sang Integrity Monitoring and Enforcement Group ay MIGBLA sa Camp Crame. Wala naging sabat ng failure of intelligence. Ay gali ka? Oo. Kasi may espiritu niyang tinaga na failure of intelligence ya para sa media sa Bacolod. Hindi na siya akong ba naghalin niya. Halin niya sa Rappler nga nag-interview siya kung nagsilip ako gani nga off the record lang. So tinakibot siya nga ang nagwa nga as if nga sa si Lieutenant Colonel Espinido ang nagpagwa sa tinaga nga failure of intelligence Axorex. Tamo naging klaro man ni Colonel Espinido. Tamo na siling yati may mga ari magkudiri na suguran sa Bacolod daw puli mapadayon ini. Ang lain sini ko nang upod pa to sa 300 plato 56 ka mga pulis tong lain ko magpamaba man isla bla. Muna lang delikado ka. Iti naguna na gid si Espinido gwayaw. Kasi mismo ka Rex Gambal mo niya ti ko na imo nila ni sa akong opisyal ko how much more sa mga lower ranks ang aton nga PNP. Gani kay ang gusto lang niya ni Gamboa nga dan pahipuso lang 356 ni may more or less ka mga pulis mo. Mo nang delikado na nila mag-alsa baluta na tikangkang na si Chief PNP Axorex, no? Gani man. Especialmente kati ari no nagbuhat na si Espinido sang iya sini nga medyo kalais ang buot Action Rex, no? Pagpasalamat sa Presidente Duterte kati ang trust and confidence sa Presidente ara gapo nagapabilin sa iya kag siling niya hindi inaya madula nga kumpiyansa kag pagsalig sa akon sa Presidente Action Rex. Pamatian ta wala ang katapusan nga parting words sa statement kaina ni Espinido before sa kaina maghalin sa BCPO kag before sa kaina nagbulag sa katapo sang media. Thank you for your presence and thank you for all the consideration that you made
your question really, I cannot really answer it perfectly, but only for my God will add, will give you a clear answer for that. And I hope we will be in one position, media practitioner. The people who are now seeing and view this press con, please help me to be part and help me to in prayer. No, there is no other things we can do except to pray because there is a power of prayer. Wala akong magawa. No, I am a human person na masakitan, ma-depress sometimes, but 99% I always trust in the Lord with all my heart and help our President to continue his mandate because God knows everything in it and the benefited, and for those benefited, you the people benefited of what the President doing in right. So maraming salamat. We will not be considerate to the people who made maybe yung nagawa ng masama, but you people na may Panginoon, alam naman natin yung Pilipinas, maka-Diyos, religious ang Pilipinas, ang daming relihiyon na. But I would like to tell you, walang relihiyon na makapagligtas sa atin. Walang relihiyon na makapagligtas. Only God will save us through sa ginagawa natin. True for what we did, yung ginawa natin. So lahat sana may konsensya. Integrity came from the truth. We must live the truth so that yung integrity natin mapakita naman by our deeds. So again, before I end, I will ask an apology to our President, to our Chief PNP, to my Regional Director, to my City Director, and to the people who came from my salary, the people, the government, and especially to my God for what I did. Kung nakasala ako, Lord, forgive me. And I know that all of this. Action, Eric? Yes, Sir Rex. Okay, sa manang pamalipot nga statement kay na last word ini ni Major Police Lieutenant Colonel Joby Espinido before siya nagbiya kay Action Rex headquarters kag sa Bacolod City Police Office kasi katapos sa media. Tisiling niya hopefully malampuason ko ini nga mga pagtilaw sa kabuhi ko kag siling niya tiamo na siling niya nga limpyo ang akong konsensya huway kuya involvement sa ginatawag nga drug operation. Ako mismo yan nagapanguna nga naga-operate sang drugs diri sa Bacolod kag sa akong mga lugar nga sa din ako na destino Action Rex, no? So, huli baloon ta sa masunod kasi man kay man may mga posible may hatag nga bag-ong assignment ang Pro 6 sa kay Colonel Espinido after nga matapos na ang isa ka bulan nga proseso sang adjudication board angot ni sa pagpatigayon sa pag-iimbestigar sa isiningalan nga yara sa narco-list Action Rex. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Palmer, report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pag-monitor kay Kapitan Kagawad Jofred sa pantaling niya. Good pay, mayo gani Action Rex kay dira sa Bacolod papreskon. Wala gid saya papreskon sa Manila. Mapresko man ito siguro. Kapitan Jofred sa pantaling kay Chad Feria dira sa Barangay Robles, La Castellana. Kantuantang balita ni Action Marlon Hinubiya sa Kapitolyo kapin sa 300 ka mga eukaliptos nga kahoy sa panad tapson kagilisan suno kay Goblakson. Una sa tamang balita. Yari ang report gikan sa Kapitolyo Provincial. We have Action Marlon Hinubiya. Action Mar. Action Rex, ano man nga bulan na subong tuig, posible nga makitaan or saksihan na sang Negros aron kag Bacolod doon
ang pagliwat sang hitsura sang Panahad Park and Stadium Kabahin sa patigayonon nga pagpatahom o kon renovation, preparasyon na ni sa natalan nga pag-host sang Negros Occidental sa Regional Meatcag Palarong, Pambansa. Ang libing uloyhe nga ginapalayag ni Governor Eugenio si Bong Lacson amo ang natalana nga pagtapas sa kapin 300 ka mga puno sang eucalyptus man ang panaad pagka-stadium palibot siri mayara sang masobra 60,000 ka puno sang eucalyptus. So 300 lamang ang pagtapson kay man himuon ina da action rex sang or butangan sang ginatuwag nga tanom sang ginatawag endemic trees, no? Kay nakalabot man sa information ito pagod ni Governor Lacson nga ining eucalyptus gali action rex daw digid man Mayo kay grabe ni mag hakop or magsuyop sang tubig, no? Dito gani sa may South Africa hambal sa gobernador amat apat na to nga ginapang tapas ining sahi sang kahoy. Yari si Governor Bong Lacson. I understand mga 300 trees ni siya. But of course, we're not cutting without replacement. No? Right now, it's a eucalyptus tree farm. No? It's actually a farm before na tree plantation gid sila. And then, when we got hold of that property, ginbagay na lang nato ng stadium and the rest of the facilities there. You know, it turns out eucalyptus is not good. In fact, in other countries like South Africa, they're getting rid of their eucalyptus trees because grabe ko na mag-consume tubig. We will be replacing this with endemic species. And then when we start replanting, may pagka-landscaping na. So it will look better. Right now, it's a farm. So, you know, wala man gid na design. Pero when we replant, medyo may pagka-landscape na. So we will replant as many as we will cut. Sa pamangkot naman ng Surex, kung bala sinong pwede nga magkatapas sari hambal sang gobernador, kung sinong grupo nga luyag magtapas, iya na ang eucalyptus nga kahoy basta insakto lang pagtapas kag hindi makatugas ang halit. Ano ka dagko na Daxon Mar? Adalagko na kay ugali nung inang gapalibot gidagali. O dalagko Axorex kay hindi man pwede nga matapas ang gagmay. May mabilin pa ya. Iatag lang na sang gobyerno? Yes, kung sinong handa nga basta isa lang ka grupo nga kumpleto sa gamit sa pagpangutod sang kahoy, ilang mautod, ilang kahoy. Basta tinlo lang. Wa isang ibilin nga basura or anuman nga higko aksyon na Rex. Ang provincial government mangita naman niya sang anuman nga sahi sang endemic trees nga amo nang ibulos dira ti native nga mga kahoy. Kung native ti ara daw. Sino na tanom gani singuna? Sang time pa ni former Gobernador Rafael Cosculuela mo. Kaya dugay na. Mga pila na action rex katuig. Daragko na rin man may mga tugas ng kahoy day. So sa mga 300 ni nga pagatapson dako-dako naman nga area ang mahawan-hawanan kag luyag man sa gobernador nga madugangan man ang kalaparon or espasyo sang parking area bla sang Panahad Park and Stadium. San o itapson way pasang patod nga petsa. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Hedovoya una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang, standby mga ka-aksyon na sa mga ka-aksyon tadra sa Anton Plaza Herbal Coffee Mix. Ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Nagapa-relax pas paminsaron ta. Wala nagakurog-kurog ang atong siningalawas. Kag hindi acidic Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ang coffee para sa inyo mga kaksyon. No? Isa pagido Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon ang habon nga pampakinis ang kutis. Nagaputi pa, nagapugis pa siling nila. No? Santon Plus Herbal Soap mga kaksyon
Para gid sa may mga may punggod, may wrinkles, pikas-pikas ang guya, kag baho sa ilok, gamitan ninyo sang Santon Plus Herbal Soap. Kay ini tanan madula ini mga kaaksyon. Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix sarang mabakal sa masuki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pag-deliver sa inyong pulian pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Kalusugan Facebook page. Kantuan ta mga balita gikan sa aton sining mga out of town reporters. Sunahon ta ning balita sa syudad sang Cadiz upod giaksyon Roger Gotib. Philippine Coast Guard sa syudad sang Cadiz ginsuspende ang biyahe sa ruta Cadiz-Bantayan. Vice versa, pumalin pa kahapon nga daw na nung rason Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Aksyon Roger. Action Rex nagmando nga suspendido ang biyahe alin sa Cadiz pakanto sa Bantayan. Mando sa Philippine Coast Guard duha na karon kadlaw humalin pa kahapon. Suro sa payag sa Philippine Coast Guard para ini sa safety sa publiko. Nagabiyahe naman alin sa Cadiz pakanto sa Bantayan, alin sa Bantayan pakanto sa Cadiz. Bangod nga wala man sang malain nga panahon pero mabaskog naman ang hangin. Suro sa kay Tino First Wilmar Dolofino, ang Philippine Coast Guard Substation Commander dire sa may syudad sa Cadiz sa iya sining pagpapayan. Sir, good morning sir, no? Duha na kadlaw ang aton nga cancel sang biyahe sir from Cadiz Bantayan. Tungod sa kakusugon sang hangin kada dalagko sang balod. I see. So, why mata sir sang bad weather sir no? O disturbance atong nga weather? Although wala man ta sa weather disturbance, siyempre hindi naman natin ma-predict na. Nag-rely na kami sa pag-aasa sa wala. Oo. Pero, sir, wala stranded nga pasahero mo? So, parang stranded na pasahero, wala man. Kaya almost ang nagabiyahe dire, taga-Cadiz man lang. So, ano lang sila sa amon dire, tawag lang sila sa amon kung pasugtan na bala namon ang pambot na mahalin diri sa Cadiz pakanto Bantayan. Subong sir, wala pa kita sir sang pass-on nga tipo kung may biyahe na. Wala pa ta subong sir sang pass-on nga tipo kung saan maguntat ni ang amiyan o kung magkanay-kanay man mabuhay sa dayan sir. Ang biyahe sa Bantayan diri sa bahay sa syudad sa Cadiz duha ini ka trip ang halin dire, halin sa alas 9 pakanto sa alas 11. Kag subong man may duha ka trip halin sa Bantayan pakanto sa syudad sa Cadiz. Sa subong wala pagid sang ginpayag ang Philippine Coast Guard kung saan magabalik ka biyahe matapos yung gisuspinde ini kumalin pa kapon kag tubtob subong nga adlaw. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, kadtuanta si Aksyon Stephen Presquito. Balita naman sa San Carlos, duha ka mga persona may warrant of arrest, arestado sang mga kapulisan. Yes, Action Rex, arestado duha ka mga persona nga mga wanted person ini may mga warrant of arrest. Naitabuang mo pagtakop kahapon mga alas 5:20 sang hapon dira sa may San Juan Tunga, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Upod man ang aton nga katapos ang kapulisan o joint elements sa San Carlos PNP nga gipangunahan ni Police Major Mark Angelo P. Hongco, ang Deputy Police Chief, kag ang mga miyembro man sa patrol team kag ang maritime group kag ginpangunahan man ni Police Staff Sergeant Jesse Cordova na tigayon nga maaresto ining duha ka mga suspetsado nga may warrant of arrest kag ginkilala ini amos si Greg Canunoy E. Navarro kag si Marvin Bonganoy E. Montesino, parehas nga may gin-charge ini sa offense nga violation of PD 1602 kon illegal gambling nga locally known ini nga ginatawag nga hantak nga may kaini ginpermahan kag in-issue ni Honorable Judge Ami Alabado Avellano, presiding judge ng MTC San Carlos City,
Negros Occidental nga may petsa ini February 6, 2019 kag may piyansa ini o para sa temporaryo nila nga kahilwayan nga napitang sa 30,000 pesos ang kada isa. Kani karon ining mga naaresto nga mga persona arag karon sa kustodiya sang San Carlos sa PNP para sa proper nga disposisyon. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen, kadtuanta si Aksyon Percival Villamor sa siyudad sang La Carlota. May isa ka persona aktong nagapamudyot sang mga pila ka ginabaligya sa supermarket. Raho, di aktong nadakpani sa mga gwardya. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor gikan sa siyudad sang La Carlota. Yes, Action Rex, Genevieve Montales y Salvador, 25 anyos, isa ka security guard, pumuluyo sang Purok, Kalubian, Hacienda Mercedes, Barangay Maaw, Bago City. Kagupod ini man si security guard nga si Norman G. Salit. Isa man ka security officer, pumuluyo sa Barangay Sibukaw, San Enrique, Negros Occidental. Upod ang personel sa La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police sa siyudad sang La Carlota. Upod ang alert team nag-endorso sang isa ka persona mga alas 12:40 kahapon sang hapon. Sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Gladys Datoon. Gladys Datoon Dihison, 20 anyos, so single, pumuluyo sa Mabini Street, Barangay 3, La Carlota City. Ini si Gladys ginaligar nga nagpamulot o kung nagpang-shoplift sa isa ka supermarket nga naamtang sa Yungki Street, Barangay 2, La Carlota City. Ini nga si Gladys nanguha sang pila ka mga item sa sulod sang amo nga supermarket sa baligyahan kag nag-recover sa iya posisyon kag control ang mga nanguha sini sa isa ka 10 ml bottle isa ka 10 ml man nga colorless nga galamiton sang pag-manicure. Nagalabo tanan sa 596.25 sentimos ang na-recover sa iya posisyon kag control ang bilis ang mga items nga nakuha niya sa sulod sang supermarket. Sa karon ini karon ga pangatubang siya sang kaso nga ipasaka batok sa iya nga gikumitar nga paglubag sa kasuguan. Rikamente kita nga nag-live report diri sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon ta dira ko nagasakit malang aton sining hawak dira ang likod ta. Kung ga pala nakita ang kalawasan kag tuhod ta. Isa ka athletes na migid gamito niyo Santon Plus Herbal Oil para sa mga kasakitan sa lawasta. Okay, dulaon niya ini 30 minutos tubtob isa ka oras matapos nga mabanyosan mo sang Santon Plus Herbal Oil ang portion nga nagasakit sa imo sining lawas balik sa normal ina, no? Santon Plus Herbal Oil, tandaan tagidangalan sinang mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo sining puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Ginapaksyonan galidira kung sino ang nakakita sang wallet ni Eliseo John Tagnia Jr. sang barangay Kamandag na wigit sa La Castellana ni may importante nga mga IDs kag ATM cards, ATM card driver's license maski hindi na mabalik ang cash. Importante mabalik lang mga papilis kay importante gid na palig lang turnover sa La Castellana Police Station kung sino nagkapudyot sang wallet nga ginaparagiyahan ni Eliseo John Tagnia
Jr. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalita.
karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 31 ng aton oras, 1:31 ari ng pinakabago kag pinakaepektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Katulad sining mga vitamins nga kulang-kulang sa lawas ta, nagadugang inis ang supply sa mga kakulangon sa mga vitamina kag minerals. Kasubong sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kag iban pa. That is why gintingob ini nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas. Kompleto ang benepisyo. Evergreen Herbal Capsule, equality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, katulad dira sa Eden Pharmacy, sa Sincere Drug Store, diri sa syudad sa Bacolod, Farmacia Suarez, Dalan Rizal, Farmacia Edcar, sa Lacson Street, GDN Pharmacy sa Barangay Bata, kag sa Bago sa Alfi Pharmacy kag Farmacia Bago City, no? Sa Sir John Pharmacy sa Bago City. Magtumargid adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Alang-alang na ta sa tiyempo sa sininga bahin, mapag-goodbye na kita. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili ginamang madugay. Upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting